Alright, mga kabinan na direct subong sa may barangay Inagdangan, Zaraga, Iloilo, no? Kung sa diin may isa diri ka series bus unit, mga kabinan, ang disgrasya, no, nga lumumpat, no, diri subong sa may kilid sang karsada, no, mga kasama, no? Barangay Inagdangan, Zaraga, Iloilo ang area. Base sa aton nga pagpanghusisa kag pag-interview diri, mga kabinan, sa mga nakasaksi, no, kag mga barangay officials diri, halin ining series bus, no, sa may area sang Ruwas, no, kagalin sila dito sa area sang Ruwas, kag padulong kun tani sa may syudad sang Iloilo. Sang pag-abot diri sa may barangay Inagdangan, Norte, Zaraga, may ginasundan ini siya nga pick up, no, mga kabyanan. Kag gulpi lang suno sa driver nga nagpundo ang pick up do, naginahinay bala, no, mga kasama, rason nga naalang-alang ining driver sang series kag lumiko siya, no, pawala nga porsyon, mga kabyanan, so that nga malikawan niya ang pick up nga iya nga ginasundan. So kumbaga ginliko niya pawala, rason nga bumunggo tani sila to sa may pader, sa may nawala nga porsyon, mga kabyanan. Mayad lang kay wala sang nag-agi, no, nga halin diri sa may syudad sa Iloilo nga porsyon, mga kabyanan, no, kag dumudiretso sa to, no, sa may kilid, sa may gutter o kon sa may pader, mga kabyanan, no, sa may drainage, no, mga kasama. Ang sakay sining bus is 15 kabilog, no, mga kabyanan, no, pero wala man kuno makuha na, wala man kuno sang may napilasan sa mga pasahero matapos ining paglumpat, no, sining series bus, mga kasama, diri sa area sang barangay Inagdangan, Norte, Zaraga, Iloilo. Dalanggit din nato lang mga katiginang barangay officials di kaginang na interview naton kay makakuha kita liwat sang interview, no. So areo wasak ang ulo niya, no, ang yang sa idalom ang do bumper bala, no, wasak ka, mga kabyanan, sining unit sang series bus, mga kasama. Pre! Darangit kay ari di ang kwan ang barangay Tanod, no, nga nakakita kagina sang insidente, mga kabyanan. Ang series bus gali ano naman, darangit ano ning gabiyahe, darangit, no, kaya disgrasya ni sang lumumpat diri subong sa may kwan sa may kilid sang kwan sang karsada, mga kasama, no, ining isa ka unit sang series bus liner, mga kabyanan. Darangit aring ang kano interview ko sa mga Tanod. Sir, may interview ko liwat sa imo. Ano natabo to kagina? Nagkasunod siya sa pick up. Pagkasunod sa pick up, naginay ang pick up, nag-inay, nag-likaw siya. Pagkalikaw na, siya diretso. Din sila halin? Tutan. Okay. Papunto Pasite. Pasite. Tapos kasunod siya sa pick up? Oo. Okay. Tapos ano na ganung pick up? Wala man. Diretso man tanang pick up. Pero nagpuntong pick up? Why? Nagkaing nanay lang. Doon nagbahar lang siya. Oo. Tapos kasunod din yung series. Oo. Tapos nalang siya. Lang siya nagdiras. Nagliko siya pawala. Oo. Amo na nga ginbungguan niya ning kuno. Mga bulak. Ining ning kilid din sang karsada niya. Oo. Mga bulak na kay lumumpat sa may drainage. Minutes. Oo, way sa kalabot sa may pader, no? Wala. Oo. Sir, ang kwan ang series bus may pasahero kagina? Oo. Ilang bilog? Mga 15 bilog. Kaya kamusta sila to? Okay man, wala man siya damage. Mhm. Wala man bad sa mga wala man sila mga pilason. Why man? Way Okay mat man sila. way mat man nagkalabuklan to? Why? Mga kabataan to? Why? Oo. So kamusta yung driver ya? Okay man. Ginang driver ta? Wala mo. Dito. Man. Ari di ka ginang driver? Oh, arigi. Okay na to na? Okay man sila? Atong nagapong ko to? Oo. Pero okay man sila? Okay man siya? Oh. Mga oras na tabo ni sir? Mga 12:30. Ginasungod to? Oh. Okay. Ano ganyan yung barangay? Nagdangan Norte. Zaraga. Saragao. Sige, sino gani sir? Yuhinyo Blasco. Yuhinyo Velasco. Ano ka barangay Tanod eh? Oo. Thank you sir. Alright. So muna mga kabinan, no, ang sitwasyon dire, no, sa subong nga mga tringon. Kalaitos ang ulo o kun bumper sang series bus, mga kasama, matapos nga lumumpat sa may
sa may idalom nga porsyon sa nga karsada. Ariyo nagkala ito siya yang ulo ho, no mga kabyanan. Dulang gid kay bago lang giniginto sa nga unit sa nga service bus, mga kasama sila na diyang sir. Sir ang driver sir din sir. Ato na ha? Ato na sa Ikaw musta sila? Balik taga to ka mo ya. Maintenance ka mo? Okay okay sige sir, thank you. Okay, so muning kundi okay naman no, kaari